Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon na hotline na karuniya nga daw. Kada sigla sa tiyempo naton, yari na kita sa Biyernes, nga pagpangalagad Disyembre 23 tuig 2022. Aksyon Hotline. Maulanon sini ang aton nga tiyempo, maulanon ang aton nga panahon, check karon talang nagkaroon na sa bahin sang pag-asa o kung sa PDMP kung anong latest nga weather advisory since nga subong hupor tingguom sang kalangitan, no? Nagatupa ang ulan diri sa palibot sang Metro Bacolod, lakip na sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Di baloon ta kay ini nga alas 8 sang aga, may amo na siyang pagwa naman sa panibagong weather advisory. Ang ako lang siguro suggestion, no, sa mga kaaksyon tablang nga nagaplano mag-travel sining weekend, may plano upod sa ilang pamilya nga magkadto sa mga beaches, sa mga resort. Kuidaho gid anay ha nga mag boating kamo kung wala clearance kag wala gid sing specific kung sang hustong advisory gikan sa mga local authorities, no? Kadelikado sang tiempo man mayo na gid lang ni nga safe ang family ta sining weekend kag sining celebration sang Christmas. Aksyon Hotline. Ay madamo ang nagaplano nga kumo nga Christmas man kag ti sa 26 nga daan holiday man o special non-working day man. Ang iban nga mga pamilya plano nga magkadto mo sa mga resorts, sa mga beaches. Ang iban gusto nga mag-island hopping. Why gina question? Why gina problema? Ang aton lang sining basi bla na why ta ginapangayo nga mayara sang mga pulupugada, di nami gid ko makapangayo kita clearance o makapangayo kita sang advisory gikan sa mga authorities sang tagsa ka LGU. Aksyon Hotline. Kita mismo ulo aligmata kay hindi kita luyag kay ini nga Disyembre imbes nga selebrasyon base magresulta sa konsumisyon. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline until 9:30 in the morning. Karon iya nga Biyernes na Biyernes o hindi ka mo magkalipata, ti kuan na lang ho, dalawang tulog na lang Christmas na. No? Karon sa ubwas sa gabi, may mga preparasyon na ina no pagtililipon sang mga pamilya. Aksyon Hotline. Di kabay pa nga ang mga naga-travel, no, subong pauli diri sa Negros, mangin safe lang sila kabay pa nga wala na sa mga weather disturbance nga makapadelay sang ila sini nga travel pagpauli diri sa Negros Occidental kag Bacolod City. Aksyon Hotline. Baloon ta na karon may 9 days man kita magka-aksyon nga nabilin sa tuig 2022. Dosing kasan-o lang no tag 3D jet pang ginaisip ka gina-countdown ta ti subong ho. Maisip ta na lang sa napulo takatundo kay 9 days more to go. Huwag tang na ang tuig 2022. Aksyon Hotline. Di kabay pa nga maayong nagahulat sa aton pagsulod sang 2023. Aksyon Hotline. Alas 8:06 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now dito sa Negros Oriental ang balita ho, no? May ara dito sang mga residente nga napiktuhan iya sang pagbaha-baha, no? May mga may report pang sa area sang
sa area sang Gihulngan City, no, sa Negros Oriental. Di may mga pamilya nga gin-evacuate bangod sa baha, no? Sa baha, ti kabay pa nga safe lang sila. Grabe man, no? Kundi kakabalik pas balay mo ni bangod sa baha, apektado bisan ng Christmas celebration mo. Action Hotline. Ang tendency, sinin dito kay mo yung mga Christmas celebration sa lugar o temporary shelter o kung dito sa evacuation center nga dito kamo ginpahamtang sang LGU. Action Hotline. Ayos, kabay pa safe lang tanan, no? Karon niya nga morning diri sa aton sini nga pagpangalaga ng mga nagamonitor via on air. Good morning, kagampuman sa mga nagamonitor via online. Pagi sa Facebook kag YouTube, good morning sa inyo or good day sa inyo. Hanami pagin nga pagluwas sa inyo pagmonitor, i-share kag i-like ang tanan naton nga mga program para damo pagid kita malabutan. Action Hotline. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga morning? Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Paki-update kita karon sa pamunuan sa BCPO kasunod sang nagwa latest development. Atong duha madumduman ninyo persons of interest nga ginpaidalom sa paraffin test sang mga otoridad angot sa kamatayon o pagtiro patay kay Attorney Dan Pondivilla. Ang latest update, ini sila negatibo sa paraffin test. Action Hotline. Anong butambalon kung ang isa ka person of interest negatibo sa paraffin testing? Automatic ba lang ini sila kakas na gilayon kag hindi na mag-consider as persons of interest? Action Hotline. Ang balita mga kaaksyon nga mayroon karon sang plano nga magtukod sang Special Investigation Team ang BCPO. Action Hotline. Paki-update kita karon kay Colonel Joseph Thomas Martir kag subong man sa hepe sa Police Station number 2. Action Hotline. Aksidente. Istoryante ni karon Bago City, kagahon pa may aksidente. Kahapon sa Sagay, kagabi nagapauli kita dira sa Banga Iskalabaw, may naga-aksidente man. Action Hotline. Alonggid. Kay update kita karon kay dira sa Bago do tatlo gini kasalakyan involved. Action Hotline. Live reports ang patrol, standby kamo karon dugay-dugay kay aton ini tutukan kag IBP Negros Occidental nagapanawagan, no, sa hustisya angot sa kamatayon sang ilang miyembro, no, kay Attorney Dan Pondivilla ang General Manager sang Noneco. Action Hotline. Kabugusan nga madetalye sini tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa, Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline na sa gihapon na Biyernes kita nga presentation maulano na ang aton sining nga tiempo, ang aton nga panahon na karon iyang nga morning. Action Hotline. Daw antes ang report ng guys ang patrol kay party ini sa nagduntad nga insidente dira sa Bago City. Unahon ko lang in a short while ang direktor sang BCPO si Colonel Martir, no? Kay gusto ko ni i-check sa iya what will happen next sa duwa ka mga persons of interest. Liog lang ko aksundo, relay, basikon matawgan niya. Ang persons of interest nga duwa kabilog nga kun madumduman ginpaidalom sa paraffin test. Kundi amo ni siyang ginbantayan ta nagligad. Not necessarily nga kung ang isa ka tao nangin persons of interest, bali kung sila mo suspect sila gilayon, kundi voluntarily according sa police, nagkuan man sila mo, nagpasugot man nga ipaidalom sa paraffin, no? Sa paraffin testing. Di negative ang resulto. Now, bangod sa sining nagwa karon nga resulta, what will happen next? Amo nang question. Bala sila out na nga person of interest sa kaso nga pagtiro patay kay Attorney Dan Pondevilla. In short, hiluway na sila sa anuman nga mga duda. Action Hotline. Number 2, because sa sining pag-negatibo sang duwa sa paraffin test, ano naman ang mga umento sa investigation sa pulis? Kag accordingly, magatukod sang Special Investigation Team ang BCPO, but ang nami isinikon mismo no less than the BCPO Director ang makambal sini nga mabatian tang nga indeed may plano gid man sila nga magtukod, no, sang Special Investigation Team. Action Hotline. Kay gusto nato na nga may baluan mo
ang latest update sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Ano ba lang botang balon after sa nagwa nga result, ang duha balag ka persons of interest will be automatically out of the picture sa sining insidente. Joining us this morning over the phone is the BCPO Director. We have Police Colonel Thomas Joseph Martir o Joseph Thomas Martir on the line. Colonel, mayong aga sa imo. Advance Merry Christmas, sir. Yung action art, mayong mag-partner sa sunod. Salamat gi sa time. Colonel, i-check ko lang ay kay may result na gali kahapon parte sa sining paraffin test sa duha ka mga persons of interest. Colonel Joseph Thomas Martir, sir, and what will happen next kag nano ang implikasyon sini sa duha ka mga persons of interest, sir? Yes, sir. Basing on the result, I was informed by Lieutenant Pastrana of Station 2. Negative ang result, no? But still, continue pa rin ang aton conduct of investigation dahil mga circumstances pa silang pusoy man as regards sa natabo sining incidente, no? Still, we will be forming a special investigation task group para mapadalman na pagit. Okay. So ining investigation o special investigation task force balisan o ni sir i-create or ang creation sini naghatag ka na green light, sir, kag sinong mag-ahead sini? Yes, it will be headed by me, of course, no? Involved ni siya sa tanan nga aton investigator, CITG, Crime Lab, tanan nga units, PNP and other government agencies which nag-conduct man also sa investigation mga police. Aha. So, saan o sir magasugod ang trabaho sa special task force? Outrightly, subong nag-umpisa na, sir? Yes, sir. Siguro na siguro by today, mag-convene na siguro kami. Aha. Atong duha ka mga persons of interest nga nag-negative sa paraffin test, what will happen to them, Colonel? Yes, sir. No, still, ara mo na sila gapon sa as according sa aton ng mga investigators as persons of interest kay during the time may mga circumstances man kung nga na kunan silang persons of interest. So, hindi gapon na kaya suno sa aton investigators, posible basi ara man lang bala sa tupad ang gunman or mo pa nang ginatagibonta para mabalata kita. Okay. Pero at least subong do may ara na, sir, na silang kamong mga possible magabulig sa investigation to identify some perpetrator o kung naghimo sa krimen. Yes, sir. Ginatinguan ta gina, sir. No, in fact, very cooperative man ang pamilya. Gabulig kita ato. In fact, darat sila sa police station 2. Okay. Tinguan ginamon ang cellphone nga ginpasulod na to sa crime lab, no, as a cyber crime. Kaya atong delete nga mga messages mo pag isa ginatutupan. Yes. I understand, no? Pareho sa mga gindelete nga messages daw sa mga kwan siguro, mga telcos na o telephone company, kung di man nakasubscribe ang tag-iya, basi pwede na ito yung ma-retrieve, sir? Yes, sir. As per inquiry namon sa cybercrime unit nato, no, posibilidad posibilidad nga ma-recover, ma-retrieve ang na-delete nga mga messages. Wow, very good. And of course, kung ma-retrieve ina, dira mabalaan ang conversation kag sino maging contact sang napatay nga victim nga si attorney. Yes, sir. Punibilla. From there siguro makatutok naman kita sa mga lead na mga bata. Aha. So ang task force ano kalawig ni sir ang target na ton nga tapuson ng investigation? Ito yung action art, no, hindi matakasiling nga ma-outright kid masolve ni, but we will do our best na para ma-resolve na nila. Aha. Sir, ato ang cellphone kundi ato nakakuha na sa crime lab. Ang duha ni ka mga ginpailalom sa paraffin test. Ano ni gin-release na ni sila, sir, no? Yes, sir. Dito pa lang, first day pa lang to, no? Invite na sila for questioning and nag-volunteer man sila mag-undergo paraffin test kay procedural gid man na siya mo bisan ano mo na procedure na siya. Willing man sila. So di naman sila ma-hold kay wala man ta cases nga na pailagyan sa ila. So amo lang na siya po.
Okay, okay. Now, kagati ang result niya sang autopsy, nagapakita to sa kay Attorney Pondevilla, nga isa lang gigaling pila siya, sir, no? Ang butong sa tingkoy niya nga naglusot sa iyang nga guya. Yes, sir. Oo, sa likod sang banda sang iyang tangkog. Tangkugo, oo. Amo tong sa kamya. So anyway, even the IBP is now calling for the justice nga maangkon sang pamilya. Ano, sir, ang imo assurance sa mga bakulunon nga naga-monitor, nga naga-expect matagan sang kasulbaran nga kaso nga natabo kay Attorney Pondevilla? Yes, sir. Sa Atmore side sa Bacolod City Police Office, we will do our very best. No? We will be creating SITG and matutukan tagit niya. We will assure the family nga tinguan gid naman. Ang siling ko ganin naging agaw pa sa ano sa mga year-end report namon man diri sa Aksyon Radio nga may insidente pa. Hopefully last na ni kabay pang sa remaining mga siyam kadlaw antes ang magtakop ang 2022 ay natani sa masunod, Colonel ba? Hopefully, Action Art, namin tayo isang Paskwa, doon nagkadamo sa amon nga gina-tinder. So, daw nagsunlog man siya, no? Kay ti ang Misa di Gallo, daw tubtob na lang buwasaga siya, no? yes, sir, last day na lang. So sa mga why magid untoward incident nga recorded iya nga dangat na sa imo office. So, far, sir, wala pa man, sir. Tomorrow will be the last day. The next day siguro, 50th anniversary nga, New Year na ta. Then, focus naman sa firecrackers. Sige. So on that note, Colonel, ma-check lang kami karon kung may mga development kinman sa mga investigation nga ginakandak na ninyo. Ano ganing tawag siya sa task force, by the way, nga tukuron? SITG siguro, we will be announcing the name na lang kung ano bidang iyang so gina-set up pa subong ang iyagid nga ngalan sang sining investigation team amo pa na ang way maplastar. Yes, sir. Sige. Colonel, salamat gi sa time and Merry Christmas liwat sa imo. Yes, sir, thank you, kid, and Merry Christmas sa inyo. Action Hotline. Ayos, ati amo to, no confirm negative ang duha ka mga persons of interest sa paraffin testing. Now, tandaan ta nga ining duha ka mga ginpaidalom sa paraffin test. Number one, atong babae nga nangin kaupod man ni Attorney Pondevilla, no, kag the executive secretary niya, plus atong isa pagin nga gin-invite man nga mag-apas dito sa ila. Tigaling may mga theory mo nga basi ang nagtiro kay Attorney Pondevilla ara man sa sulod sang autobla. Action Hotline. Diya mo na missing link subong. So kung ara ang presensya sang duha, hindi maguro pwede nga wala sila kabalo, no? Sang insidente kag ti kuno hindi giman nila kilala kundi at least operations police makapanugid ka makasaysay sila sa gusto ko nanugin na tabo. Action Hotline. Inayatanan mga spekulasyon lang way ko gasiling nga mo gina. Pero since nga mayara sa tukuron nga special task force nga magatutok sa investigation, tingnan natin sa kurbada naku nanugid ang dalaganan sinibat. Everybody Bacolod noon is expecting, even our city officials is expecting nga mayara gid kasulbaran ang natabo nga kaso pagtiro patay kay Attorney Dan Pondevilla. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Merry Christmas, everyone, from the Mayors of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Arthur, monitor siya. Christine Minies Villalobos. Ara man monitor si Rimar Hicano Haliasgo. Silinga, good morning, Action Art. Monitor kami di always sa Valladolid, Tamiyaw Kudayon, ang family Haliasgo, Hicano Salvatierra Robles, Cabalfin, Kagtapayan, sang Merry Christmas. Okay, salamat. Mercy Palacios Rilatos. Good morning, Merry Christmas. Sa imong Merry Christmas man. Dennis Nuestro, maing aga, Huma Lumina. Thank you, madam. Ara man monitor si Evelyn Sinaon. Monitor kami nila ni Hulagaya, Richard kag Nening Peruelo. Kada labay ko sila balay. Katunog sang ila monitor sa Gaisano Alihis. Thank you, gid, no? Amo na yung nami nga ginapatamyaw mong monitor gid, no? Thank you ha sa pagmonitor. Ara man si Alex Montesa. Sila nga ari lang kundi naka-back to back monitor sa imo via stereo FB live program. Thank you gid Alex. Reynaldo Poderoso, thank you man. Ara man no si Calvin Chavez. Good morning, palihog tamyaw pamilya Chavez watching in Bulacan kay Mama Mel si Avon kag Alexis Guevara. May nga gaman, no? Kay Ray Flores Bariuga, thank you gid, kagusimong Cal Torilla sa Binalbagan. Good morning, madras sa taga Binalbagan, ha? Si Juan Bailuses, siling Action Art Morning, ha? Monitor kami, Bailuses family sa Abada Sky. Thank you. Si Sel Batindaan, si Action Zel, why siya kasabat? Action Zel, basi kung may ara na update sa aksidente, kay para maka saylo kita gilayon dugay sa iban paginaton nga mga talakayan kay Giovanni Sules Verba Jr. Maing agaman kag kay Baby Gregorio Yulo. Good morning, Action Art. Diri sa poblasyon DSB Silingya.
Jojo de los Santos, ara man si Kurt Nathaniel de la Torre, monitor sa Purok Dulunan, Hacienda Guba Central Maaw. Salamat gid, no? Okay. Thank you gid no sa inyo sining pag-monitor. Action Hotline. Unahon ko lang ni makadali okay may aksidente kung anong status ni kag paano natabo ning aksidente dira sa Bago City PNP i-check ta lang na karon kay patrol nagpadulong gid didto. Initially kina ang pag-intindi ko do tatlo sa lakyan ni may tracking, dason may ara van kag may isa ka tricycle. Ti paano nagluntad ning aksidente kag ano oras gid kag bala nano ang status. May mga pasyente nga gindala sa ospital. Balakay kung lang tawon tato, may mga damage sa mga salakyan mo. Action Hotline. Kagabi dira sa Mangga Iskala, humunuhon ko lang liwat, perti man. Aras kilid kasada ang motor na galing kiti paglabay namon sa kumugulo gabi na daw ay natong mga pasyente. No, pero kita ko may atuto nga motor kag tricycle. Action Hotline. Ang aksidente amo na nga siling ko hindi gini mo mapulong. Pwede siya magluntad any time of the day. Kapin pa subong damo Christmas party, I would suggest nga kung ang imo siniplano sa pag-attend sa Christmas party hindi malikawan, nga mayara gid tulutungging mo. No part ina isang banding kag sa bilog nga tuig nga pagpangabudlay kag trabaho mo kag do nakabalik kita under the new normal situation, hidlaw ang tanan mo, mag-happy-happy. Hindi malikawan nga part sang happy-happy amo ang pag-inom-inom. Action Hotline. Pero ang delikado galing kumatamaan kaw kainom, no? Nga basi kon amo lang tunaan nga pagkatapos mo yasang party-party, madrive ka pa pauli, bao kabudlay gid sina, no? Ang imo wisyo bala daw siling mo okay ka lang pero actually kung nagamaniyo ka sa salakyan do hindi mo na iya matalupangdan mo. Action Hotline. Payo kun si Bro Norman Balinsoy ka kay, no? Bisan na no nga tungging way problema baka pauli gid kay gahulat siya si Angga. Action Hotline. Debla pare, Bro Norman. Nya gatutok siya kuno Merry Christmas. I love you bro. I love you. Ang nailawan ko ni sa linuto ni Bro Norman Balinsoy inang kwan bala manok no nga gin luto niya ginhimo niya dinuguan baw. San o pakuliwat katilaw sina Bro Norman. Action Hotline. Merry Christmas sa imo Yari ka pilani galing kasi una tong ginagwardyahan ni Smorsiato do. Anong tiya bro sa kadamo sa gulardyahan mo ginabantayan mo iya kandeng. Action Hotline. Ginsilduan kan lato para magbantay sang kandeng. Hindi Hindi lalawag lang. No, kay ang kanding to do paaman na lang tuya mo. O, sa likod to sang ginabantayan niya. Anyway, Bro Norman Balinsoy, good morning. Thank you, Gid, sa pag-monitor. I-indicate lang liyoga kung ara si Action Zeal kay gusto ko i-check anong status kay subong kuno do gamiting pa mga pulis na sa Bago. No, gamiting pa sila tiway takabalo kon nanong ginamitingan nila. Pero gusto ko i-check ang update sa aksidente. Ang palibot sa Metro Bacolod, bisan si Major John G. Libak hapon siya gid personally, nag-standby na siya sa may kwano, sa may circumferential. Siling yan nag-epekto gid man ang regulated, although nga may mga window from 8 a.m. to 4 p.m. nga ginaalaw lang maglabay ning mga truck pero regulated every 5 minutes ang paglabay nila. Sila nga hindi gin malikawan, nagakapuno, nagagutok yapon ang dalanon. Manperti mo. May ara gihapon sang pagdamo sang pribado nga salakyan nga nagaginuwa. Hotline. Kaya mo ng rason sila nga bisan kami aminado nga nabudlayan kami no nga mag manage ning traffic sumong kay perti kapin pa December no may kulo kwartang tao sige ginawa gyapon. Action Hotline.
Alas 8:36 na ingagawon ko ning patrol. Patrol report. Kung anong update sa ning aksidente, pilagid ka salakyan involved sa let's have Action Zel Minardo sa aton sining linya. Action Zel, good morning, please come in. Action Zel? Action Art? Yes, good morning. Yes, Action Art. Good morning. Live kita din sa may Bago City Police Station. Kung sabihin Action Art, paanto ni isang detalye, nagluntad nga aksidente kagina diri sa may Kalumanggan, sa may barangay Kalumanggan. Kung sabihin sa po natin sa Action Art, si Police Staff Sergeant Ronald Javier na ang investigator ng case diri sa Bago PNP. So, sir, maayong aga. Sir, sa inyong investigation, paano gininatabo ang aksidente kaina sa Kagahon? Good morning. Paano natabo kasi ng aksidente sa Kagahon mga alas 5:35 ng aga sa Purok kilometrahe 15 Barangay Kalumanggan, Bago City. Ang involved kasi ni nga salakyan ang isa ka tricycle nga Honda 10X155, isa ka Toyota commuter van, kag isa ka Fuso truck, dump truck. So naglunta na aksidente kay bangot ang tricycle going ni from south to north direction at cited place of incident nagaliko ni siya. So while on process ni siya, nabungguan siya sang following Toyota commuter van. So after the hitting, ang tricycle nag-move forward and then nabungguan man sang isa approaching tang sa opposite lane nga isa ka Fuso dump truck. So ang involved kasi ni ang driver sa aton nga tricycle si Gerald Miguel A. Abilo, 36 years old. Pag-upod ang iyang upod niya sa obra, iya pasahero si Jandy Alviso. Tapos ang sa dump truck ta, after sa hitting sini nagpalagyo ini, wala ini nagdulog sa aton nga van. So guys, follow up ni na-identify sa ang driver nga si Jose Gis Rail Kamay. Pero biktima man ini siya. Pagari dire sila subong pag ang aton nga driver sang suspect driver ta sa Toyota commuter nga si Ridagunan Ilaksod, 53 years old, ari subong namtang sa aton police station for proper disposition pag ang ilang mga ginadala nga salak. Sir, ini ang truck, sir, no? Kagina, si mo, isang try pa nga makapalagyo. Paano niya siya na-intercept, sir? So, ma'am, nagpalagyo paglabot namon sa scene of incident, wala na yun upon verification sa aton mga bystander man. So, may nakakilala sa sinit, upon verification namon sa area, maging katuan namon sa ilang grahian. So, nakita namon ang driver, kag ang tag-iya mismo, nag-ako man siya, na involved ang ilang salakyan. Sir, klaro, lang ini ang truck, wala sa karga nga tubo. Wala. Ang truck. Kumusta Action Zel ang status ng patient? Action Art? Siling ko kumusta ang status ng patient? Yes, susubong, sir, kamusta ini ang mga victim, sir? So ang victim nato, pag ginagindala sa Bago City Hospital sa atas nga rescue for medical, conscious man ini sila pero may mga injury na sila nga. Sir, kagina, no? From south to north, ini ang tricycle. Ano ni siyang pasalaman? Nag-U-turn sa? So, bali, mapasulod ni Tani sila sa ilang ulitrahan. Sa ilang, sa kumpas ang ilang ulitrahan. Okay. Kay kwan sila, matabok tayo sila sa piyak na dalang, galing na pungguan nila. Wala siya naka-signal light, sir? So no sa kwan, ma'am, sa driver, wala man ni stoplight, wala man sa signal light, kaya ang iyang battery na dito. Kahit sa subong, sir, wala pa sila initial nga pag-signal light. Yes, sige. Action Art. Ayos, Action Zel, i-follow up na lang na karon na. Yes, Action Art. So, muna ang pahayag ng nabataan natin si Police Staff Sergeant Javier na ang investigator on case diri kag live sa may Bago City PNP ini Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patrol report. Salamat kina Action Zel Minardo. Ang ginapasalamatan talaga. Bisan sa nakita nga damage kina to nga daw nagkalagupi itong tricycle, at least twice liya mano noong duha ka sakay dito nga kung tani masulod na sa lugar nga dira sila nagatrabaho. Yang aksidente siling ko halong gida. Kung ikaw nagasunod, tricycle, kung motor na sundan mo, halong. Hindi mo gin may baluan kung kay isa may ara mga posibilidad kapin pagin ang gulpiada nga pagliko, ang defektuso nga mga signal lights, kamo niyo ang epekto niya
aksidente ang resulta. May lang kay wala sang nadisgrasya. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na lang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa babae! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa babae! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay?
kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Kanining Mugarda, silingya may nagaayo. Mapatamyaw Mr. and Mrs. Noel Lim Siako, no, sang bago gapamatigid siya Aksyon Radio, no. May nga gadra kay Tatay Dudo gasalaw gali ba long time no here naka-istoryanay kami bago lang ni Tay Dudo gasalaw sa kadamo sa ginapangayo niya to nga kwan bala nga gusto niya makabaton man Paskwa. Ang inayo ni subong radyo. Sige. Pabalon tagi kataya. Kung hindi sininga December, by first week sang January, labayan tagi kada. Marimidyo tanay radyo to kay Ninoy Felix. So basi mi ato pa to siya nabilin. Action Hotline! Kung wala man, tibaklan ta sang radyo da. Basta may radyo lang sa kuno nga makapamati lang. Kalingawan niya lang dira sa Gusi sa Banwas sang Ilog. Action Hotline! Tatay Dudo gasalaw regard sa imo halong gid permi dira sa may area sang Gusi, no, sa Banwas sang Ilog. Salamat ha. Tamyaw taman Bam Vanessa and Doc Matt Mayo, Jinky Delagdon, gamonitor gi sila permi. Salamat gid Leonie Bangilis Lamson. Alex Montesa salamat man na. Aksyon Radio Bacolod, more power and God bless. Efren Marquino. Good morning to all. Merry Christmas. Halong permi. Salamat kids. Amo na ya. Araman present man karon nga aga. Si Alin Louis Himotea may aga kasi manwa. Present naman kami di. Gamonitor sa Kaliling Kawayan Tamyaw Kulang. Sa Bacolod ang pamilya Hidlayan. Always man gamonitor sa program. Stay safe and God bless. Araman si Jamel D. Florendo. Good morning and Merry Christmas ling niya. Jovi Monares, may aga. Isabelita Giroy, ara gamonitor sa Phase 3, Barangay Handumanan. Thank you. Melanie Buenafi Esteban. Thank you man. Evangeline Sukinia. May aga watching from Kuwait. Ara siya sa Kuwait to. Salamat kita. Sa pagmonitor Elizabeth Gamala, Merry Christmas to all the listeners and viewers of ARB. God bless everyone and more power. Thank you. Araman si Giovanni Sulis Verba Jr. Thank you for listening. Ayosa, Athia Kim Eriman, Jojo de los Santos. Thank you man sa pag-monitor. Subo man yung tabo, no? Ning pagtaliwan si Kapitan Nis Bacolod. Sige, pakarolan ta niya. Kagiban, pagin madetalye. Ariyo ang grupo naman sa mga sugar groups, no? Sa Negros. Panawagan naman ng isang dialogue. Ay parti gapon issues ang kalamay. Inatanan na, tutukan, dugay-dugay. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa, hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigun. Alas 8:58. Now sa iluan ko ni parte ini sa isyo sang kalamay. Kalamay naman liwat lain niya kalamay nga may problema ka sa blood sugar level mo ha. Lain ni siya. Ari ako, parte ini sa excessive retail prices ng kalamay nga ti subong daw ang ginabasol yung mga producers nga wala man sila nakabenepisyo accordingly sa sining ginatawag nga excessive retail prices sa merkado. That is why may plano subungo. Actually, do 3 gini ka mga sugar groups sa Negros nga may plan sila to talk with DDTI, no? Upod na sa talatapan sa Department of Agriculture, no? Ti ang mga nagpanawagan diri amo sanday ari kagi man ni, no? Nga board sa bahin sang SRA galing kiti dali malang Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Sang Confederation of Sugar Producers Association Incorporated, si Danilo Abilita sang Panay Federation of Sugarcane Farmers Incorporated, and Enrique Nini Rojas sang National Federation of Sugarcane Planters. Nga dungan actually nagpagwa sila sang statement regarding sini. Kay tidong ginabasol do sila pa kuno pero duway man sila gali sini maka benepisyo galing kay amo basta sugar daw hindi ko tama ka private bala sini. And ambot alo mabulig dire kay isa sa mga vocal kag isagid sang nakaintindi kung parti kalamay, of course ang nakaagi trabaho mismo sa SRA kag now a very workaholic 5th District Congressman of Negros Occidental. Online sa hotline. We have Congressman Attorney Dino Yulo. Sir, advance Merry Christmas. Good morning sa imo, si Action Art. Merry Christmas man sa imo, Action Art, no? Kag of course sa matag palamati, may ngagas tanan. Sir, iniblang joint statement tong 3 ini ka mga sugar groups no nga nagapanawagan, luyag nila magpakig-dialog kay daw sila yan daw ginabasol subong sang inimpresyohan ay blas kalamay no sa mga markets ginabaligya. Sir, ano giniman nga daw sila ya mismo daw gusto nila magsugilanon sa DA nga ti subong si President BBM pagyapong uyat kay way pa sa butang tiglikom kag sa DTI. Okay no. Apparently Action Art no ang naghalin ini subong sa recent order sa presidente nga magpasulod sang about 64,000 metric tons no sa kalamay. Okay. So ang
ang basihan is inflation, no? Of course para sa isa ka ordinaryong taga barangay Bagroy do sa Binalbaga, no? Hindi man na siya kaintindi kung ano ng inflation. Correct. No? So para sa siya mapiktuhan bala kita sini or hindi. So this is a problem of how to balance ang duha ka contending interest, no? Ang interest ng aton sugar farmers nga aton di bread and butter sa probinsya sa Negros Occidental, kag ang interest man sa aton consumers, no? So amo na ang aton nga mayor nga alatubangon nga problema sa subong sang presyo sa atong kalamay. Okay. Now, sa sini nga sitwasyon, anong natabo, sir? Because kung ang iya sa Malacanang, ang purpose ni nga mapasulod kita is because of the inflation. In the part of the President, anong explanation sini, sir? Okay, no. Tanay gamay, no? Sang at least mga factual nga basihan, no? Sa subong year on year, no, kung ikumparar mo sa nagligad nga tuig at this sa particular period, ahead ta sa refined sugar naton, no? By about inang 55% from last year, no? Okay. In short, we have sufficient supply sa aton nga refined sugar. Number 2, of course, ongoing ang galing. And number 3, sa subong, kung magkadto ka naman sa supermarket, ang presyo naton ga-hover sa refined sugar sa mga 95 to 105 pesos. But among the average 100 pesos. Okay. So, amo nang mga factual basis, no, nga ginaatubang naman nato, no. So, amo man na ang nakita sa presidente na para sa he has to also resolve the inflation problem. Okay. Okay, siyempre kung nagataas sa merkado, ang end user nga mo niya mga ordinaryo, nga taga-Bagroy, kag taga-Bacolod, di sa amon, ang mapiktuhan, kikita yung nagabakal sila sa mga market mo. Exactly, no. So, para sa atong sugar farmers, mas dako. Pag kita, konsumidor mismo, at the same time, kita producer man, no. So, duwang igo sa imo. So, ang solusyon, nag-avail sila sang MAB or minimum access volume, no, under sa APTA. No, dugay, ako ya personal, no, dugay, nagiman ako nagpanidugan, nati ang APTA, mabudlay, giman niya para sa aton farmers, no, halin sa una, no. As a general, by the way, ang MAB, no, does not only apply to sugar, it applies to all other agricultural products. Aha. So, sa imo personally nga paglantaw, hindi ma-resolve ni siya nga issue, Kong? And unresolved na sa, no, amo ni sa Action Art, no. Ang aton, kita nga mga farmers, no, kapareho sa kay Kong Dino, wala makita yan nag-process ang kalamay. We only sell our sugar cadence every Thursday. No, sa subong, the prices have dropped, no. Nakita sa 3,000 level. In which case, that is only about 60 pesos per kilo. Okay. Pero ang raw mo gani mismo, ginabaligyan ang sabong tag 80, 85, no? So kung ang taon mo, dako pa yung ang ganaron sang nagabaligya, no, sa aton nga mga farmers, no. Ang aton refine is about 100, 105. That's about 5,000, 5,700 pesos per kilo. Sige na, amo na ang konsekwan pa, nagareklamo nga akadako nga mahal pa sa presyo sa merkado na hindi man na dapat reflective sa presyo sa Millgate. I see. So sundo na mo niya, kabantayan na mo ni Kong, pero kabay pa kay ti ang aton malang diri mabuligan ang mga farmers, no, kag sa sunod nga tuig sa 2023 personally Kong, ano paglantaw mo man, needed na gid man ni President PBM bangod sa kasukuon sang trabaho niya nga mag-designate sang secretary o tiglikom sa Department of Agriculture. Kabalo ka Action Art, no. May upside by downside, ano. Like for example, kung ang presidente nimo amo mismong Department of Agriculture Secretary, all the other line agencies concerned, no. Apos lang yan na magtodalay, no, sa budget amo man, no. Sa releasing amo man. So amo na sang upside, no. But of course, ang pamangkot na which we do not have personal knowledge of whether how much time, no, nga i-google sa isa ka tao para sa pag-ubraya kung siya ang sekretaryo, personal o hiatag sa iban. No, sa subong, no, I think ang labing importante, no, nga makita naton nga may lalakat ang programa sa agriculture, no. So hindi ko kambal parte sa iban pero sa sugar kabalo kita, no.
nagalakat ang programa Subo, particularly nga we are looking at productivity as the answer sa tanan nato nga problema. Yes. Kung selebrasyon sang Christmas, kabalugi ko duway untat libotay mo daya sa Quinto Distrito. Sir, anong imos ni mensahe no sa mga mayong lagaw-lagaw mo permission ko may tani kon once in a while maimbitar mo kita mo upod si mo mag walking da sa umaba? Buti sige, wala gyud no. Of course no, part na sa aton nga kuano nga do constituent engagement no. Lakat-lakat kita kan aga no, mga pagapikapi kita sa mga liblib di nga lugar sa aton distrito. No, para mapamulsuhan tagid nga ato pumuluyo no kung ano man nung ilabalatsagon kaga sometimes no damo kita sa idea nga ma-pick up no halin lang sa isa ka ordinaryo nga tao nga maupod naton sa atong pag-tiyog. Kag na siya mga innovation na ginahimo ni Congressman Yulong possibly by 2023 basin ra pa na amo pa na ang basihan man sa mga priorities nga pasar igaduso naton nga mga kasuguan. Of course no, dalaman na sa aton no. Kilang nanon we have to be active dito sa sa Kongreso at the same time diri man sa aton sa ground no. Kay kabalo ka ang aton congressman subong do it all nimo. Ang kilang nanon may pangserbisyo, may aksyon, may direksyon no para ihatag naton sa pumuluyo naton. Sir, sa taga Quinto Distrito, anong imo ni abansi nga panamyaw na lang guro sa ila kay basi na si mana mas sinakuay na bla? Of course, dito salamat kita action at of course sa Bugos kay management and staff sa DYEC no Action Radio. Nagapasalamat kita sa tinion ginahatag sa aton. No kag of course sa mga pinalangga nato nga kasimanwan no labi na gid sa kalima nga distrito. Ginapanamyaw kita sa tagsa-tag sa ninyo kapanimalay sang isa ka malipayon nga Pasko. Salamat gid. God bless. Halong gipermi akong good morning. Action Hotline. Si Congressman Attorney Dino Yolo. No, salamat kidra. Halong gid permi kong galibot siya. Actually, ang partis kalamay ni Black kay ang iyasang national government, si President BBM, di mo siya luyag. When you talk about inflation, kabalo ka very technical ina. Nga pare bisan akong kaisa na budlayan ka magpa-intindi, no? Para sa pariho malaton nga ordinaryo nga tawo. Kay ting inflation very technical term ina mo. No? Waay man na isang ordinaryo ng taon niya. Anong labot na sa inflation naman? No? Pero tilang tawab lang sumungo. Ang Malacanang nagambal, sininga tibudlay ning kung may ara sang sige-sige nga pagtaas sa presyo sang kalamay sa merkado, ang end user amo ang mabudlayan. Galing naman siling sa mga sugar groups, yung may mga misa mabenepisyo da, no? Actually, madugang naman pasulod sang kalamay, ang guaya amo ni parts ng importation, nga sa uli, bisan, way mas mabulig, bla, no, do sa mga asanay sang mga farmers, nga producers man. Tiyan mo na, tisyo sang kalamay, dukbudlay, no? Pero, ano paglantaw nyo man? Kinanglanon man bala ni President PBM nga magtukod na gid lang kung magpamtang dira sang tiglikom sa Department of Agriculture agud nga matutukan ang trabaho. Action Hotline. Kaysa subongo do kasako do kadamo na gid sa obligasyon nga ginalukdo. Kon sunod nga tuig at least kung may ara ka taga DA dira ko ibutang at nga tiglikom amo lang nang iya tutukan. Amo lang ang iyahatagan gid sang konsentrasyon. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat kami sa TM ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat kami nga patigayan ng inyong activity together with sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Dire ko anay Aksyon Rio Dr. Alfred. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar
sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran kay Sir Fernandini Nanding Quadernal Senior kag kay Fernandini Nonoy Quadernal Junior. Kay Ma'am Ladra Andres sang mga family members sang Quadernal family. Action Hotline. Turko jung komay nga agaman advance Merry Christmas kuno salamat gid. Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Merry Christmas and advance man Happy New Year kay Ariel Lagura. Nya mayo gina Congressman Yulo, naga-immerse ikaw sa mga liblib nga barangay sa 5th District. Inday Blasa, may agaman, Ame Rivera, si Sir Rodel Ruho, oy paring Rodel Ruho, Merry Christmas na sa imo. Salamat gid sa pagmonitor. No? Thank you gid for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Leonie Bangilis Lamson, nya may aga, Aksyon Radio, more power and God bless. Efren Marquino, Merry Christmas, halong permi. Salamat gid sa inyo sini pagtutok sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre kasi sila nga check up diri kay hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga impatigayon ang mga activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Ayos, sa mga nagapamangkot party update sa Bacolod General Hospital sa mag-construction sunino nga plano na bla kung pag-umpisa na gid sang trabaho dira sa Vista Alegre. I-check tala na karon kay Congrega no kay damo ga pamangkot nya ti kumusta na to naumpisa na. Sige lang i-kwanta niya update ni karon kay Congressman Greg Gasataya. Now, sa nagapamangkot parte sa natalana nga kuan balang nga nagapadayon nga voters registration sa Comelec, buwas waay waay voters registration buwas dira sa office nila 24, 26 kag 31 no. Sabado, Lunes kag next nga Saturday wala registration ang Comelec. Asto sa mga schedule kung balad diin ang satellite registration in respective barangays, bantayan nyo lang diri sa aton kay kwaon tanis taga Comelec. Action Hotline! Now kay gusto ta na nga i-update ang pumuluyo, ambot kung damo ga linyada kay parinig ulan-ulan, no? Damo ayan mga nagaparehistro karon kay update ta lang na kay Attorney Katrina Kanya. Ang sa province ng Negros Occidental nagligad to namuno ni Attorney Ayan Lee Ananoria daw kadjutay kuno no sa nagakadto sa mga Comelec offices sa palibot sang Negros Occidental. Hopefully nakabawi sini nga semana ho Kabalukati ang thinking sa tao anay subong sila dugay pa man eleksyon to nasunod ta magparehistro. Action Hotline! Kunin pagani nga dira lang nagaylapit ang deadline, asos, ginotok imo, dason basulon, siling yang Comelec, ni Blaway, waay, gini mo, o, niya, hindi, waay kami, awang kami linya di,
Wala man kami na labutan sa serbisyo nila, may pinilian sila. Amo na ko kay isa siling kuti. Sadtong tiyempo nga tawhay, nga daw lato-lato sa mais ang nagakadtod as Comelec, din kamo iya. Diba? Din kamo iya dapit siya sang tiempo. Kalingkiting rason sa tao, tipikado kami na sir, ginuna namon yung pamilya namon. Pero ariyo, kay kumo nga until January ang January 2023 sa 31, ang schedule, amo na so far pa lang ang sa schedule of activities. Why ko kabalo kung sugpunan o may next pa na sila nga schedule. Pero sa sinang nga schedule ang ginatag, kinanglan, kadto na kamo nga daan, no kay hindi na reason, hindi ka mo makaparestro, kag dason mambal ka mo, nga ti amo lang ni naka may kaygayunan kung magparehistro. Kung gusto mo gidya nga ipa-reactivate, kung reactivation man lang, mag-transfer sa imo nga buto, mas mayo gid nga makaparehistro ka, no? Para nga makabuto kaya sa imo sini naluyagan nga mangin opisyal sa barangay. Ang iban siling nila maparehistro ta kay kabudlay gigali no nya tanda naman subong nagakuan kapin pa may eleksyon naman next nga eleksyon sa lokal, medyo lawig-lawig pa man actually, pero sila nga kunuay kang ngalan, budlay gin. Magdagdaganay, sila nga 2K kag 1.5, duway kagin. Do alaw gin, do hindi kagikarimidyo. Sabi no, ang thinking o mindsetting sa mga butante, basta gani may voters registration, makaparehistro ka. Pag-abot sang lapit na lang eleksyon, money. Ha? Ang buto, tanong nagkapital nga magkamani, no? Kaligya mo lang na, no? At the end of the day, hindi kakabasol, blas politiko, kung way kaya kwarta, no ay kagin chance, no? Nga maka-intra kag magdaog sa politika, at iambot sa inyo na, para na sa ato niya ang paghimo sang nagakaigo nga desisyon. Ang mga siling ko siguna, may chance pa, ang mga ordinaryo nga tao masiling bata ko ba si Mayor ni sa uli pero amoning trend subong at puwertik mahal gastuso sa eleksyon ay abaw. Why na chance mga pigado katulad ta? Why naku galing tiyempo. Diri sa aton sini nga pagpangalagad more update and development bantayan karon sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. With Aksyon Henry Espulgar sa technical side, back up si Aksyon Elry de Tilios, kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!